nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo. Bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo. Bistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa. Kay bistado ka na! Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo aragan. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handong. Pasamit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo. O ino mga kabyanan siliwat, maing aga naman sa inyo tanan-tanan. Good morning na sa bilog nga Western Visayas. Ngayong agagit sa aton makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mando, Riau, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga taga Paramati sa 42 ka mga Banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa makaiping man nga mga kaprobinsyahan Asigurado ay aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kabisaklan kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate, lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa Malabutan sining aton nga pagwaragwag. Inyo tanan mga kabistado, may aga na kag welcome na sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. diri sa syudad sang paghigugma. Bistado! Atong pagpugyon, upos kita Sa kinandan mga kabistado diri sa aton nga pagpangalagad. porsigido Huwag kita nga magatalakay sa nga pila ka mga dragko nga mga issues, magsyudad sang mga top stories of the day sang barita lokal, nasyonal kag international. atong Mga mainit-init kag nagabaling aso nga mga issues atong nga aton pagatalakayon para sa subong nga adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinaandan, mangin kaupon man naton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga kabistadong reporters. May kang tanan sa ila mga natipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. nga pagserbisyo Inkaw po naton karon mga report nga informasyon nagikan sa aton nga mga napulot reports nagikan kay kabistadong Boni Somblingo, malimpyo kay nagikan sa syudad sang Iloilo, mga sitwasyon karon sa palibot sang syudad, naklakurat na ang trapiko, no? son kay Na mga balita kay information nagikan naman kay kabistadong Aaron Rifuyo. ako sigurado may Balita kay information nagikan sa aton nga syudad sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz. dito magserbisyo Upod kita kay kabistadong Joshua Haka. paghigugma. Samtang mga balita kag information naman Atong pagpugyon, nagikan sa iban pa naton nga mga kabistadong reporters. mga handong Upod naton sa news center kabistadong Karisma Alagaw. Sa aton nga digital platform architect. Upod sa kay kabistadong Idol John Kapulot, Richard Mireveles. pag nga pagserbisyo Sa kinanda ako naman yung kabistado ay Idol John Alohado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan nasa droga. diri sa aton nga pagpangalagad mga kabistado Idol John sa Kapulot, subong adlaw lamak na kurap, iya nga tapuson. ikapit sa 17 na
Ulan sa Enero tuig 2023 ba ka 17 nagila kita subong. Porsigido magserbisyo, Apat na or tatlo na lang kaadlaw magasampot na ang highlights sang ato sining nga dinagyang festival. panahon na sang atong Gani basi matingala nga aton nga mga tagparamating aton nga mga kauturan. mga Basi handog. matingala kamo bula nga akon nga background subong. Kuan ang akong background subong mga tribo nga nagasalaot sang sa ini para nga pagpahibalo sa inyo Dapulot na nagahilapit na ang dinagyang festival mga kabistado. Preparado na nga aton sining syudad. matas Preparado na nga aton nga pangkabilugan. doldon Gani dapulot. sa ato sining nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton makauturan. Iya nga mali Standby kamo. dahil ay doldon dapulot. Makachimpo ta karon basi malabot naton Nakurat ang gintalana nga spokesperson sa Iloilo City Police Office. ikaw ang ako May sigo. kangkana no sa sining kahiwatan sa dinagyang festival. Preparasyon sa aton sining syudad sa Iloilo. Pagko Ilabi na gid ang ato sining mga pulis. ma Ang ila sining preparasyon may kangtanan sa palabuto na nga dinagyang festival. Nalapit na gid lamang nga magasugod na hando ang pagsang Pagkalantaw na kita sang dinagyang festival. Diri sa aton sa syudad sang Iloilo mga kabistado. Yan mga kasiman Kapag imbitar kami, pwede ka mo kalagaw di, pwede ka mo kadto di. o kay tudap Ang mga nagkuan blatong mga doldon dapulot. ano pa nawag siniyo, nag-rinambol blato. Kurado ay doldon Kuan na to Kasi kon oga mapahimunong naman lang to sila. ay doldon dapulot. Alam makakurat Kasi lupiya kon mauntat naman lang sila to kag magtama na siguro nga rinambol na hindi bla. Nauya naman lang guro sila kay ti nangin may trabaho. controversial siya, nag-viral ang mga itsura sa mga tunton na sa Bisyo pag rinambol nila to sa may sa sukat sa Diversion Road mga kabistado. panahon na sang Galing, tiyan mo lang na galing. yun. Upos kita Ambal ni, ay nagkakuha na gali, nagpagawa na gali isang statement si Mayor Jerry Treñas. iya Na daw dismayado gisa kuno kay ti may mga nagrinambol kuno nga mga kabataan. ikaw Mga kabistado. pulot na Tapos ang hambal nila kuno dapulot. na why kuno sang minor de edad to. Pagserbisyo Ano pag wala sang minor de edad to kay ay doldon pila ka mga minor de edad to kunong problema involved dire. oga iya na malimpyo dahil ay Ang panaysayon sang grupo sang damo-damo lupiya nga sila kuno ang ginunahan sang tatlo. doldon dapulot. Iya mo na kuno kun nga ang gipulihan nilang tatlo kay ginunahan sila kuno nga tatlo. Sang tatlo nga to. Magserbisyo di Iya oras mo nang ginasiling tabi nga sa sukat sang paghi ang panahon na sang obra ninyo mga kabistado nga inabala ang atong mga handog. ara nagid kita daw mayo naman ang aton sining mapuli ka nagid lang katapos mangita ka pa kontra. Di oras sang pagpag Maglagaw kamo ka mag-inom-inom sang paghigo mga kabistado. Kay kamo pangita kontra kay di bala pangalipay man ang obra nyo. Di bala kun makainom kamo ga pangalipay kamo. Di mo na. syudad Makainom kamo ga pangalipay kamo pagkatapos ngita kamo inyo kontra. Di bala. Yan. mga kasiman wa Istoryahan ta na karon mga kabistado diri sa ato sining nga pangalaga day pulot na ang mga katapo sang kapulot Task Force on Moral and Values Formation. makasigura Mga kabistado ay doldon pinagi sa pagpamuno ni Mr. Nestor Cano. sa droga Nag-upod ang taga DSWD. kapulot Nag-rubing-rubing kuno sila kagabi sa kwan. lupiya Kita sang radyo bistado kagabi, nagrubing-rubing sila to sa Smallville area. Kaya sa area sang Diversion Road, libot sila to. kung may Para trabaho pangitaon lang kuno mga minor de edad. Amo nang problema sa inyo kay kun paranglitan gani nga may mga mag-ilinaway na may makita na gani kundi hindi ka mo paglukpan. Hindi ka mo maghululag. Ang nagligad mga kabistado nga kung ginaubra ninyo na kada adlaw-adlaw magrubing kada gabi ka magpangita sa mga minor de edad sa palibot. Sa area sa Smallville kag iban pag mga lugar dili kun itani wa na sang mga irinaway ni wa sang nagkunano di ang mga nagkalahinabo nga ina. Ano pang iba naton nga mga kauturan nga mga taga-iban nga lugar
na supposedly gusto nila kung tani nga maglagaw diri sa syudad sang Iloilo kay malantaw sila sang selebrasyon sang Dinagyang Festival mga kabistado. Kay nagdula gana kag daw nagamatamat sila discourage nga magkadto diri kay tungod sining nag-viral nga balita nga rinambulo nagakita sa social media nga rinambulo. Mambal ka mo nga teno abi kay ginapagwawan ginapakita nyo man teno namo na taguon di ba? Kaya mo na nga mon obligasyon namo na makatapos ang media mga kabistado magpanugid kung ano katabo diri sa aton ay mabudlay na kabasi pila kadlaw kami nga mga katapos ang media kami pa yang mabasulan na magambal nga ba mo na galing sitwasyon na sulat yung tago-tago nyo para nga maglagaw kami da katapusan lagaw kami da hindi ya kaya nga mo na katuan da magpangalipay kundi pinangastigo kami da pinanghalitan kami da so hindi ba so gani mga kabistado sa pagpamuno ni Mayor Jerry Treñas dapat may mga pagahulagon ni kapagahimuon mayado kunos Mayor Jerry Treñas sa pulis hala mayado sa mga pulis ni amo ni hala kasi kung madisgrasya si Colonel Batilis ini ano man kahit pa nga hindi lang ay Moriones tigara po ni Santissima anhon lang nasa aton nga mga pulis mga kabistado kay ang likod man lang nila nang ginabantayan sa mga hurong o hindi bala pero kita nga ato sining mga pulis na do nakaresponder magani aton nga mga pulis magpraway man kuno maurasan hindi lang kasi nga minutos dapat ang istoryahan tayo hindi bala dapat minutos lang makaresponder sigurado may trabaho pero ang report na way makuno mo orasan ka nagresponder aton nga mga pulis o hindi bla so sa ato sining pagpangalagad istoryahan ato nagkaroon diri sa aton sining pagpangalagad sa estado program naton samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information sa iban pa naton nga mga headlines ang ungka flyover makwan daw may gitsansa nga magamit sa ining Dinagyang Festival galing kay wala man niya mga kabistado ginbutang kag ginhimo ang proyekto nga ungka flyover why man ni siya ginhimo kag design ang ini nga proyekto why man ni siya ginpahimo para gid lamang sa Dinagyang Festival kaya ang hambal sa ato sini nga sekretaryo sang DPWH nga si Secretary Manny Bunuan siling niya siling niya sigurado na siling niya sa 2024 magamit na 2024 nga Dinagyang Festival siling niya magamit ng ungka flyover bago pa lang gani ang January 2023 pagkatapos January 2024 na tadayon sa maripot nga sugilanon mga kabistado inhambal dire ni Secretary Manny Bunuan sang DPWH kay hindi magamit ang ungka flyover kay hindi siya magpasugot nga ibuksan ang ungka flyover nga ini hindi sa gusto nga ibuksan ang ungka flyover nga ini mangod kay sige kuno subong yapon ang usmod base sa ila sini nga pagpangusisa kag sa ila sini nga pag-imbestigar daga sige yapon ang pag-usmod sa ungka flyover hindi magambol si Secretary Manny Bunuan nga ibuksan ini mga kabistado taliwa sa ginhambal ni Congresswoman Jamjam Barunda nga naghambal sa kuno nga nag-istorya na sa kuno sa taga DPWH kag naghambal na kuno ang taga DPWH nga pwede na mabuksan sa Dinagyang Festival ang ining ungka flyover nga ini amot sino nga DPWH nga istorya ni Congresswoman Jamjam Barunda kay kun pahambalo nimo kag pasugiron si Secretary Bunuan sang DPWH hambal ya wala sa kuno ya sang may atubang kag may ginistorya nga congressman o congresswoman man sa pag-abot niya diri sa DPWH diri sa may Region 6 agud nga mag-usisa sinasang ining ungka flyover nga ini sa malipot nga sugilanon nga pinagusto lang kabura naman ang baba ni Congresswoman Jamjam Barunda na pinagusto naman sa sang bura ka daw pamatyaga mo daw indakal ka kakawa ang sungad niya sagi kawakal nga tapos gamiton pangalan sang DPWH nga kuno hambal ya
buksan ang buksan ang ungka flyover pa sa palabuton nga dinagyang festival. Kadapusan ang hambal naman niya ni Sekretary Bunuan niya, hindi ko pag-igambol ina kay kadelikado siling ito kay sige-sige gyapon ang usmod sa malipot nga sugilanon. Ang hambal sang aton siling nga DPWH Region 6 nga ang ungka flyover nga ini daw naguntat naman kuno ang usmod kag pwede na pwede na magamit isang mga light vehicles. Hindi ini kag wala ini isang kamaturan mga kabistado. Kaya ang hambal ni Sekretary Bunuan din na tuon nga kinanglang hindi gid pwede nga mabuksan. Ginhimo naton mga kabistado ang ini nga ungka flyover. Hindi man niya kay siling nga nakapertinisher sa aton siling nga kaywatan sang dinagyang festival. Nagdako lang ni ang isyo kag nag-abot lang ini sa punto kay mga kabistado sa kahiwatan sang dinagyang festival amo man ang chimpong na palpak ini ang ungka flyover nga ini. Puro lang tanan kamo inspeksyon nga inspeksyon. Tanan nga inspeksyon ara gyapon ang pamangkot anong status siya sini. Ano ning himuon nyo? Wala ka mo gani kasugid kung himuon nyo sinisan nga yudikakak nga klasika. Nga klasika ungka flyover nga ini. Huwag ka mo gani gambal nga. Ang amon sini nga himuon eh. Di ba na dapat supposedly may amo sini nga mga statement nga ihambal kag wala dapat may klaro bla. Kawai isang klaro nga mga statement halin sa DPWH kung anong himuon nila sini sa ungka flyover nga ini. Mahamba lang sila nga sa 2024 nga January or sa maabot nga masunod nga dinagyang festival 2024. Amo pa lang kuno ang paggamit sini pero wala nyo ginasiguro kung wala nyo ginahambal kung ano mga status sini dihamak sobra na 2 tuig nga gamit naton or dihamak ka sobra na 2 ka tuig nga ato sini nga pag-antos sang puwerte nga traffic sina dira nga lugar. Kag way gani kamo kambal kon pilang budget sini diri nga sunod ay kami makuha sang budget. Ano nga budget ang gamiton tani para mga kabistado nga magpakayad sa sining ungka flyover nga ini. Oriones ni garapon ni Santissima amo ang problema kay bagong construct mga kabistado nga kwan bagong construct nga inang structure pagkatapos kay uhon naman kay mo kitas naman. Do pariho lang niya ang mga tinaga nga ginahambal sa una sa ngakon sini nga mga kwan labi na si tatay ko sang una bla dumduman ko gid inablang palpak nga klase sang trabaho. Makita na ya sang una sang palpak nga trabaho ni tatay sungad niya sina ang iya sina ginahambal dayon silingan na ano klase panday naman panday guba. Mga tinaga sang una bla sang senior ko kundi ako ang junior siya ang senior ambal sang sungad sang una sang senior ko siling ato man niyo siling niya na ano man na klase nga pamanday na nga panday guba man panday guba. Sigurado di pariho man na siya sang ungka flyover. Hindi mo kita sila nga bag-o lang ginhimo nga gin-construct nga bag-o lang gin-construct mga kabistado nga kwan nga inang structure pagkatapos kay uhon naman diwat nga kay man palpak wala labot sina may iban pagid nga mga isyo nga nagkalabilin sina dira. Ang iban nga mga isyo more or less mga 20 pagid ka mga nagapanag-iya sang ila sining nga mga puluyan dira sa kilid sang dalan nga apektado sang sining ungka flyover nga ini sa ilis sinaginhiwat sining nga road widening kag pag-construct sang ungka flyover na wala pagali mabayaran sang gobyerno ilabi na gid sang DPWH sa ila sining nga isyo sang ginatawag nga ROW. Anong ROW? Amo ning ginatawag naton may kabistado nga right of way. Base sa aton sining kasuguan sa pagpaimplementar sang aton nga mga sang aton sining nga mga proyekto nga iya sang gobyerno may ara
ina sang ginatawag naton mga kabistado, no? Nga prober ina gani nga pagahiwaton ang amo nga klase sang proyekto. Once gani nga may mga ara nga mga lugar nga alagyan sang sining proyekto, nga proyekto sang gobyerno, ang mga tag-iya sang mga labi na kung mga private nga mga duta ang madalasa sang aton sini nga gobyerno sa sini nga proyekto sa aton gobyerno nga kinahanglanon way mahimo ang aton sini nga mga pribado nga mga kauturan nga nagapanag-iya sa ilang nga mga kadutaan, kundi mapasugot ka na gid lang nga bayaran ang imo sini nga propiedad kay amo na sang alagyan gid sang aton sini nga gobyerno, amo na sang ginasiling naton kag ginatawag nila sa aton sini nga kasuguan nga expropriation ordinance or ginatawag naton nga i-expropriate ang imo sini nga kwan ang imo nga propiedad kay amo na siya ang kinahanglanon gid nga agyan sang proyekto sang aton gobyerno. So prober nga iplastar ang proyekto antes gani magpasugod sang bidding sang proyekto, antes gani mabadgetan mga kabistado ang amo nga proyekto kag mapabiding ang ina nga proyekto. Ara na yang isyu sa ginatawag naton nga ROW o ginatawag naton nga right of way na amo ni siya ang una nga ginaariglo sa aton nga gobyerno nga pangbayaran ini sila tanan-tanan pinagi sa isa ka expropriation o i-expropriate ang amo sini nga duta para na bayaran sang gobyerno kaya mo nang kinanglanon gid nga alagyan sang aton nga ginatawag nga proyekto bisan tunga na sang parte sang balay mo kalawasdak da mga kabistado way ka mahimo kay kinanglanon sang gobyerno agyan sang aton sini nga kwan agyan sang proyekto sang aton nga gobyerno pagkatapos Moriones di Garapon ni Santissima mga kabistado kung iyan nagkalatindong na gani na gin-open na gani na kagin-close bata jutay nga klase kakwan nga klase bata jutay nga klase kakwani ka proyekto nga kapag kita nga bata jutay lang tawan nyo na bata jutay kung into-intoon mo lang balon mo sawyatan mo kamot siya pagkatapos ang balon mga close open gamuha mo man ang kamot sa bata kung hindi bala ang proyekto ngayon na sang ungka flyover open close hindi kasi nga close open na kundi open close gin open pagkatapos gin close hasta subong close lang yapon wala labot sila may issue pa inadira sang mga kauturan naton nga mga wala pa mabayaran sang ila sini nga right of way mga nagkaladalasa nga mga kwan nga mga balay nila nga sang sini nga proyekto wala pa gali mabayaran sang DPWS sa bukar sa kayo di kakak na klase ka opisina ng DPWS ni ang problema ato sini nga regional director nga si regional director inang ano first name si naman Rene or Winnie Bueno mga kabistado kasalong kaki pag niya sini nga kwan nga statement sa iya sini nga kwan sa iya nga national or sa aton sini nga inang DPWH secretary nga si secretary Bunuan kay kun pambalon si Bueno ang ambal ni Bueno mga kabistado niya wala pa sang third party nga mga engineers nga magahiwat sang ila sini nga investigasyon kag pag check up sang sining proyekto tanan-tanan nga mga eksperto nga mga engineers amo ni silang ginatawag naton nga third party di ang aton nga gobyerno mabayad pag hindi mamangkot di naman sila makuha sang kwarta nga ibayad sa i-hire nila nga mga engineers nga ini mo nila tawag nila nga mga third party engineers ining third party engineers nga ini mga kabistado i-hire naman ini sang aton nga gobyerno agod nga mag-usisa sang sini nga proyekto nga ini kag para nga mabalaan nila kag makarecommend sila kung ano ang dapat kag nagakaangay nga pagahimuon para mga kabistado nga magamit naton ini ang ining kwan nga ini ining ungka fly
flyover nga ini. Los Moriones, tiga po ni Santisima, nagdugang na makita gasto. Magluwas sa 680 million nga gasto naton nga nanginwala sang pulos ining ungka flyover. Bisan magambal pa kamo nga, maambal pa kamo nga kabistadong John. Nano gambal ka nga wala sang pulos ang ungka flyover raw? Oh, ga pinagusto ka lang kawakal, ga pinagusto ka lang kahambal. Pamangkot naton karon tinapuslan tanaw. Ang nakapulos sila dira abi nyo kunano. Number 1 nga nakapulos dira, amo ang kontraktor kay nakakuha na sa sangganan niya nga 20%. Number 2 nga nakakuan nga nakapulos sila dira, amo ang mga politiko nga nagbalaton sang 10% nila nga mga SOP. Number 3 nga mga pulos sina dira sang 680 million worth of project. Amo ang mga taga DPWH nga mga takaban. No? Hindi kita magpate. Amo na kung nga gasala subo mga taga DPWH. Manbangon sang pagkadalok-dalok nyo, pagkasungak-sungak nyo sang kwarta nga nagikan sa kaban sang gobyerno. Ginpatumbayaan nyo kung anong imuon sang sinang kontraktor. Bahala na dang importante makalamon kamo man nga ha. Ang pagkadalok-dalok yung pagkasungak-sungak yung sang kwarta sa kaban sang gobyerno. Amo na siya ang nagpalanglapaw kagamo nagpangibabaw sa inyo. Amo na ang nagpangibabaw. Ang pagkadalok-dalok nyo sang kwarta sa kaban sang gobyerno. Te, lantawa karon. No? Por iso mga kabistado, may Diyos gidyang kalibutan daw. Ambal sang mahal nga Ginoo, sini nga sobra-sobra na kamuha. Ikaw nga kontraktor ka, takaban ka man. Ikaw nga kontraktor ka, takaban ka man. Ikaw nga politiko ka, takaban ka pagid mas lalo. Ikaw nga taga DPWS, di hamak ka daw itom ka nga kuring nga takaban man nga may. Di hamak nga itsura mo daw puti nga kuring pero may itom sa baba bang sa pagkatakaban mo. Nga DPWS ka, dugangan pag isang iban pag na mag-ilintra dira. Nga nagbalaton sang tanan-tanan nga mga kwartada. Ang 680 million di na subong. Sukton gi kamo namon nga mga yudikaka kamo ha. Sobra-sobra na kamo. Halos kung mapatay lang kami sa kalibutan, hindi kami katilaw, hindi kami kauyat sining 680 million nga ini. Mapatay lang kami sa kalibutan, hindi kami kakita sini kung ano kadamuon, kung ano ang kadamuon sa 680 million, namon makita ni actually mga kabistado. Pero kamo nga mga yudikaka kamo, kamo nga mga yudipatula, kamo mga ginapangrawag ko subong, no? DPWH, kontraktor, ang kontraktor nga IBC, ang mga politiko nga nagpatigayon sa sining kontrata nga ini, nagpatigayon sa sining proyekto nga ini, ang mga engineers nga nag-intra sinidire, kag iban pagid nga mga nagbalaton sang kwarta halin sa kaban sang gobyerno, halin sa proyekto nga 680 million nga ini. Mga wala sang kuan kamo, mga di lang galing pwede gamiton sa kahanginan kag sa online. Hindi lang galing pwede gamiton bala mga tinaga nga ini. Kaya kalawagid ka muna sa ginatawag nato nga daw strong language bala, violation sa community standards ang Facebook. Pasalamat kamo kay may Facebook subong. Kaya kung mga radyo lang nigina ko panigin wakal sa inyo nga mga patay huya kamo. Salamat kamo hindi pwede mahambal ning mga patay huya kamo. Salamat kamo nga hindi pwede mahambal nga mga lampingasan kamo. Kay kung mga pwede lang mahambal, hindi lang ni violation sa community standard sa Facebook, ang ini nga klase sa mga tinaga nga mga strong language nga ini. Di na ko pa kamo gintawag nga mga lampingasan kamo ka mga patay huya kamo. Moriones ti garapon ni Santisima kamo klase ka mga tawo kamo. Why kamo na huya sa kalag nyo? La kamo mahuya sa ato sini nga publiko, why kamo mahuya sa mga pumuluyo ta? Tapos ang ato nga taga DPWH kung pahambalon mo kag pa katuon mo to sa project no nga pasikat pang mga yudikakak nila. Karami pang dakpon kay pang lampo sa kung mga pwede lang mahakwat ning flyover na kung nami pang hakwaton kay pang lampo sa taludtod sa mga yudikakak nila niyo. Kanami klase ka mga tao ni. Ay nga mga di patula kamo karon ma. Kita ni kurunay. Kami
kami amon iya sa dinang ustisya sini magamon ni man. Bistado! Kami amon iya nga mga pumuluyo, mga kabistado, ginawa namon kakayod tudo-tudo. Bistado! Ginawa namon kahala pulaw bugtaw para magtrabaho para na makakwarta. Bistado! Pagkatapos ang amon nga sweldo, way pag kami gani kakapos sa sweldo namon, una pa kamo gani kuha sa sweldo namon nga mga yudikaka kamo. Bistado! Ha? Ang amon nga sweldo na pa kamo gani buhin sang tax para lang sa gobyerno. Bistado! Para pang kawaton yung mga di patula kamo. Bistado! Kanami sa inyo pang maha. Bistado! Kita nyo koronay. Ha? Amo na mga kabistado, kung nga daw hindi ba mag-init ulo mo sinasang mo sina nga sitwasyon. Bistado! Ha? Subong, pulo pa kwa na ka lang, so hambal-hambalan ka lang, ti makwa na niya ang ungka flyover ni pwede tanan nga magamit sila niya sa 2024 pa nga dinagyang galing. No? Sini nga 2023 hindi lang. No? Kay kun mga wala lang ni isang katuntuhan nga ginhimo ni, pasalamat, amo na ganing ato pasalamatan nga may, nami gid man kay ako yan nagapati nga may Dios gidyang kalibutan. Bistado! Ang aton nga mga Ginoo mo na nag-idiyaw, ganiya tunto ka mo sobra-sobra na gid nga panglamon nyo sang kwarta sa kaban sa gobyerno. Bistado! Uy, isip-isipon mo ni kag sumasumahon, way gani guro klabot si 60% sang budget ang nagtupa na sa project nga ina. Bistado! Di ba? Why gani guro klabot 60% sang worth of project o kon sang budget pang kabilugan. Ang 680 milyon nga ini laban-laban ang nagtupa gani siguro dira sa proyekto sang ungka flyover sa budget total. Bistado! Palaban base siguro nagkadto na way gani guro club o 300 milyones mo. Bistado! 680 milyon way gani guro club o 300 milyon naglabot sina dira kag nagtupa dira sa sinang proyekto nga ina. Bistado! Bangod sang sobra nyo ka mga takaban. Ay karon ma. Bistado! Paakig yun naman kung ang mga idikaka kamo, palabuton, lapit na lang ang dinagyang festival ni. Bistado! Dapat mga lipay kita diri pagkatapos gapuugtas na magkamo nga madipatula kamo. Bistado! Salamat lang kamo kay pasalamat kamo kay may Everyoung capsule. Bistado! Pasalamat lang kamo kay may Everyoung capsule ako nga ginainom kada adlaw-adlaw. Bistado! Kay kung wala lang ko kainom sa Everyoung capsule ni laban-laban, nagsaka na ni ang akon pamahaw mga kabistado nga kalukalo nga may hipon. Bistado! Sakon nga limpuduhan. Bistado! Pamahaw ko kalukalong may hipon. Bistado! Tilipay pagid ko, abinyo ko na, no? Bistado! Kaya may nag-order mga kabistado sang dako-dako nga volume sang Everyoung capsule. Bistado! Thank you so much sa nag-order. Hamakon mo ang gin-order yung Everyoung capsule. Abinyo kung pila ka batol. Bistado! 1,200 plus. Bistado! Ka butilya ang gin-order yung nga Everyoung capsule. Bistado! Kay ipanagtag ito kuno sa iya nga mga Bistado! panagtag ito sa iya nga mga tinawo, bauti kampiyon man. Bistado! Makon mo na sobra 1,200 ka butilya sa nga Everyoung capsule ang gin-order. Bistado! Amo na siya ka epektibo ka na sa kakanamitorn sang Everyoung capsule mga kabistado. Bistado! Hindi hamak nga tingob-tingob ang baklanay subong supply sang Everyoung capsule gamat-amat na kupos. Bistado! Gani sa ato sini nga mga kauturan sa aton nga mga tagpalamati sa wala pa nakagamit sang Everyoung capsule. Bistado! Inom na kamo nga daan tudo-tudo sang Everyoung capsule, kuha kamo bakal na kamo kay basi mo busan kamo stocks. Bistado! Di hamak nga ginahurugnat na subong ka Bistado! daw ginakuan lang da bakit lang sa daw Bistado! ginapang bakit lang ang aton nga Everyoung capsule. Bistado! Kay nabalaan na sa aton sila makauturan ilabi na sa aton nga mga users Bistado! sang Everyoung capsule nga di hamak nga purti ka dabes kag kakanamiton gali sang Everyoung capsule. Bistado! Akon nga mga amigo gani gampang basketball nagagamit sang Everyoung capsule sang una ginahapo magdurudalagan. Bistado! Subong si pare Ingot 30 anyos na Moriones ti garapon ni Santissima. Bistado! Ang kumpare bla ni attorney ni Councilor Plaridel Nababla si pare Ingot. Bistado! Kagamit sang Everyoung capsule Moriones ti garapon na. Bistado! Mga kabataan enkwentro namon sa basketball edad mga tag 20-30. Bistado! Kami tag 60 tahon nga gampang basketball lagas man kami gyapon sa ila pagkadto pa kare fast break. Bistado! Pato man
basta maka-Iberyang kapsul lang. Bistado! Nagabalik sa pagkahubin, abi ang aton sining nga kwan, no? Ang aton sining nga cell, ang aton sining nga lawas. Bistado! Mga selula, tabla, nagabalik sa pagkahubin. Bistado! Amo na yung pinakadabes, kay isang unang atsimpulan tawan nyo, no? Istoryahan na kami sa akon nga mga amigo, bla, no? Bistado! Ini-istoryahan namon ang mga dalang, mga tigulang, bla, nga nagaedad ng mga tag-isa kagatos. Bistado! Pero ang ila sining nga lawas, ara gyapon, ang ila paminsaron, ara gyapon, active sila gyapon. Bistado! Ha? Kayang iban sinidiriti mga milyonaryo, mga manggaranon. Bistado! For example, si Senator Juan Ponce Enrile. Bistado! O hindi ba? Si Senator Enrile, pila na ganito sa Bodo? 98 daw, 99 na. Bistado! Pero 100, pero ang utok niya, active gapon katama, hindi ba? Bistado! Active yapon utok niya, galing kay ti. Bistado! Ang balita kag informasyon nga nagagamit ini si Senator Enrile sa ginatawag naton nga stem cell. Bistado! Amo na sa ginahambal ko sa inyo, maghambal kita nga stem cell, botsilingon ang istorya sinadira galing kay kada sesyon sa ospital magkapurti ka mahal-mahal. Bistado! Mako muna mga kabistado nga, kada sesyon tag 800,000 isa ka sesyon. Bistado! Sa paggamit nimo sang stem cell, botsilingon nagapatublok ikaw sina sang inang huben nga iya sang bataon nga selula bla. Bistado! Ang imo sini nga selula ginasudlan sang huben nga kwan nga cell, no? Bistado! Di mga kabistado, makon mo isa ka sesyon, mag 800,000, mga kabistado, 1 milyon. Bistado! Di, may kung pila ka sesyon na kada bulan, kada adlaw, may ara na nga sesyon, mga lawig-lawig na. Bistado! Tapos, pag edad ni mo, like for example, kay edad kabi 60, Bistado! once ka ma-stem cell ikaw, mabalik ikaw, mabuhin ina tag 20 years, ang imo sili nga katigulangon. Bistado! Meaning, kung 60 ka, mabalik ka sa 40 anyos. Bistado! Ano mo nang imo sini nga hulag sa lawas mo, ang stem mo, ang cell mo. Bistado! Di mga kabistado, di hamak ng purti ka mahal galing, hindi bala? Bistado! Pero, kung magamit ka mo sang Everyang capsule, ang Everyang capsule, amo ni siya ang naga-body repair. Tag 14.50 ang isak bilog, mga kabistado. Bistado! Mga kabilog, mainom mo kada adlaw, di hamak nga. Bistado! Hoy, ganik labo 30 pesos, mga kabistado, sang samag 800,000 kay imo kada sesyon sang stem cell. Bistado! So, di ba? Na, so, balik kita sa pagkahubin, gamit ini ang aton nga Everyang capsule. Bistado! Testingin nyo lang mga kabistado, kay hindi ka mo di ka mo maghinulsol. Bistado! Nagapa-sexy pa. Hindi ba? Bistado! Diretso kita kapabalik diri sa ato sila nga pagpangalagad, nagsulod lang ng Everyang capsule kay Bistado! kabing pangaki ko bagulang mong, no? Amo na ginasiling naton sa balik sa ato sila nga talakay nga isyo, mga kabistado. Bistado! Ang kuan bala ining sobra-sobra nga panakaw kag pagpangtangkaw sang kwarta sa kaban sang gobyerno. Bistado! Dilan tawa karon kay nagpalpak ti kundi amo ni ginambal naton, pasalamat kita kay may Dios ang kalibutan, may Ginoo ang kalibutan. Bistado! Hindi isa magpasugot nga sobra-sobra na ka tanan-tanan po palarihogin mong, no? May takaban nga taga DPWH. Bistado! May takaban nga mga politiko. Bistado! May takaban pagid nga mga kontraktor. Bistado! Urupod gid sila, nagiririmbon sila tanan-tanan. Bistado! Di kita aton iya nga mga pumuluyo, kita nga mga pumuluyo nga mga ordinaryo Bistado! nga mga ordinaryo, amo ang kaluluoy. Bistado! Kita aton iya mga kabistado ang kaluluoy. Kita aton iya nga mga pumuluyo ang pirmi lang niya dihado. Kita lang ya pirmi ang dihado. Why kita mimo sila? Ang malain sinidiri mga kabistado, no? Kay sa mga ordinaryo nga mga kawatan, parehos abis ang nangawat dito sa may eskwelahan sang eskwelahan dito sa may Banwas sang Uton. Bistado! Kita nyo sa may eskwelahan sang Banwas sang Uton, mga kabistado, tong balita na diri sa aton siling Facebook page nga ang kawatan di amak nga putik damo ang pinangawat siya, may mga electric fan, may mga aircon, may mga ceiling fan, damo sila mga ginpangkawat to sa eskwelahan, no? Tapos nagbutang sila sang sulat sa blackboard. Antes sila maglakat, ginbutangan nila sulat ng blackboard. Kaya pasensya na po, kami po ay nagugutom na, wala kaming pambili ng bigas. Pasensya na po. Ang nagsulat
magnanakaw. Amo nagkabutang to sa may blackboard. Bistado! Orionis ti garapon ni Santissima kanami pa sayang isang iya nga kwan ang penmanship ya. Akanami nami mo do pamatyaga mo do maestro ang nagsulat. Bistado! Kanami siya magsulat ang iyang pang penmanship ya. Nami agi ya. Oh, katahom siya mag Bistado! Kanami siya agi ya. Kita nyo samon nga kwan, samon nga Facebook page. Bistado! Kita nyo na sa Radyo Bistado kag sa John Kapulot News Live naton nga Facebook page. Bistado! Ara makita nyo yung kuha ng picture sa ginsulatan nila sa blackboard. Minami pa mo. Bistado! Sili ko ba? Grabe ba? Daw ang nagsulat daw maestro, hindi maestro daw gwardya ba? Bistado! Bistado! Mga kabistado. Damo-damo sang mga ginpangkawat nga mga gamit. Pagkatapos ang kawatan, no, damo-damo nga mga kwarto ang ginpangsaylo-sayluhan niya kag ginpangkawatan mga kabistado. Bistado! Di may ara man kuno sila gwardya sa tion sang kagabihon. Bistado! Hasta mag-aga may gwardya sila. Damo-damo sang kwarto nga ginsaylo-sayluhan sang kawatan. Bistado! Tapos nakahimo pa sa gani nga magsulat sang iya nga love letter to sa kwan. Ang iya nga mensahe to sa sa eskwelahan nakasulat pa sa blackboard. Wayang gwardya ka balo? Bistado! Wayang gwardya ka kita. Tingambal sang ila nga kwan nga grupo ang ilabi na gid sang nila gani ng PTA. Bistado! Kaya ti may gwardya managarubing managaling kay ti tabuan guro nga pagunta ti rubing mo pagsulod sang kawatan Bistado! Pero pa kadamo-damo sa mga eskwelahan nga pinangsulod sang tunto nga kawatan way kita gwardya. Bistado! Igo manugid gwardya gana iya mo. Bistado! Pwede mo kitas naman. Bistado! Kag hindi lang kay isa ka bes inagagin kawatan dira. Makapila na ka beses nga ginkawatan. Question, no? Nga nagakatabo ini ang kinawatay da. Usisaan nyo mayad ang gwardya. Araw-araw man gambal ka mo nga ting gwardya mo malani mo ni mo to. Basi, usisaan nyo mayo na. Bistado! Sa pagkadamo-damo na sang eskwelahan, kadamo-damo sang kwarto nga ginkawatan da. Bistado! Nakasulat pang kawatan sang iya nga inusulat. Taway ginang gwardyak balong. Bistado! Igo ikaw balong gwardya. Gana, adlaw na manuge. Amo na pagpanugid ya. Bistado! Way man tagaduda nga gwardya mong inside job o ang gwardya mong na may mga grupo nga nagasunod ang inapabayaan niya lang. Pero Bistado! saan nyo mayadabing gwardya na? Bistado! O base kung gusto nyo na mag-ilis gwardya. Bistado! Hindi ba? Kapaltahan na mo na trabaho mo. Hindi ba? Ibutang ka na gani para magwardya pagkatapos. Damod may tani ba kung isa lang ka kwarto ang ginsulod kag ginkawatan kay mahambal ka nga. Dali-dali man lang mo. Huwag gin maabtan sang gwardya. Dali-dali lang katama abi ang pagpangawat. Pero nakasulat pa ya gani sa blackboard. Damo-damo nga mga ginpangkuha nga mga kagamitan din nagagi to. Kay kadamo-damo sa ginpangkuha nga mga electric fan to kunar pa ito. Ano nila to? Ginputos na sa sako to para hindi makita kagwardya. Di sila nagagi. Bistado! Padalmi nyo na sa aton nga mga pulis sa uton. Padalmi nyo. Bistado! Kag sa eskwelahan. Bistado! Lunes ni Garapon na Santissima. Bistado! Nakaskanto na ta sa sining mga kawatan nga ni pero sa pagkamatuod lang mga kabistado. Tiyan mo na. Ang masakit nga sugilanon, kag masakit nga batyagon, kay kung ordinaryo ka lang nga kawatan, no? Sensationalize ka, balbalon ka trutudo, kung madakpan ka, prisuhon ka, may gamay pa nga sulok-sulok nga mga kwan, nga matilawan ka, halin sa mga otoridad. Kay nga, ordinaryo ka lang kawatan. Pero kung mga politiko gani mangawat, mga kontraktor ang mangawat, mga taga-DPWH ang mangawat, mayor, congressman, senador, gobernador, vice-gobernador, konsyal, kapitano, kung sino pa, nga mga politiko ang magpangawat, mga kabistado, Bistado! daw sa wala lang. Pagkita mo siya nakabarongga, salot ka pa, gamo ka pa siya na, ay, honorable, yun di di patula nga klase ka pangabuhi ning aton Bistado! Kawatan
Ang ginkawat ya, hindi lang kay ordinaryo nga isak bilog electric fan, duwa kay electric fan, butang tabi. Ang naubos kawat sang kawatan to sa uton nga iliskulahan to. Pistado! Ang tabi gabalor abi pangkabilugan mga 20,000 o 50,000. Pistado! Amula naging kawat nila ya 50,000. Pistado! Ariya ang sa DPWH, ang aton nga ungka flyover Pistado! nga hindi mapuslan subong. Pistado! Ang balorya sina mga kabistado 680 milyon. 680 milyones mga kabistado. Pistado! Ang hambal ni Secretary Manny Bunuan sang DPWH. Pistado! Siling niya iusisaon ko na, paimbestigaran ko na. Kagpasabton siling niya ang dapat manabat. Pero siling niya hindi lang anay subong. No? Yaunahon ta anay siling niya nga mahatagan tana sang kasulbaran ang ining problema sa ungka flyover. Ipahuman naton anay ini kag panamion para nga magamit. Agod nga hindi magnugon siling niya to ang proyekto nga ini kag ang gingamit nga kwartada. Pagkatapos siling niya to, amo lang galing pag-imbestigar ta kag pasabton kung sino ang dapat manabat. Pistado! Ti mga kabyanan, sa inyo nga paglantaw, kung pananglitan nga makaio na ang ungka flyover, kag magnami na sa kag mag-ayo na siya, kag magamit na sang aton nga publiko, sa inyo nga paglantaw, makadumdum paihan ang publiko nga mag-remind sa kay Secretary Bunuan. Pistado! Makadumdum paihan ang publiko nga mag-remind, no? Sa kung sino nga mga tarpulano Pistado! nga dapat mag-usisa sini kag dapat pasakaan kaso ang mga tawo nga naghimo sang katuntuhan kag kapalpakan sa sining ungka flyover nga ini. Pistado! Sa inyo paglantaw madumduman paihan na sang publiko. Pistado! Remember, ladies and gentlemen, damo-damo sang mga kapalpakan sa gobyerno nga damo-damo ang mga manog panabat nga way gani kasabat, way gani sa maginimo nga sa nga pagpanabat kag pagkabilanggo kunano man nga silot. Pistado! Number 1, kung parte lang sa kinawatay ang paghahambalan. Pistado! Ang ungka or ang Pavia Housing Project lang ibalik ko sa inyo. Pistado! Sa Pavia Housing Project, mga kabistado, may naprisong politiko to wala. Pistado! Di ba wala man? Naprisos Jerry Triñas, napriso si Anhing Mansing Malabor, naprisong iban pagito nga mga tao nga ato dito, naginta dito sa sining kasong o sa sining ining Pavia Housing Project nga to. Pistado! Nalubong lang to sa limot. Ang balor sa sobra sa 180 milyon pilato, 380 milyones man to. Pistado! Pila to ka milyon to. During the time, mga 1990s pa to nga project. Pistado! Mga kabistado, Pistado! milyon ang project nga to, mga 2,000, galito nga mga project, blado 2002, blado 2001. Pistado! Milyon man to nga project, mga kabistado. May napriso nga mga tao, nga mga politiko, labi ng mga politiko, wala. Pistado! Ini ang ungka flyover nga ini, ang hambal ni Secretary Bunuan. Siling niya, pausisa ta, paimbestigar ta, pero siya hindi lanay subong. Yaunahon tanay sila nga pahuman ng ungka flyover niya para nga mapuslan kag magamit na sila isang publiko para madula problema sa traffic. Pistado! Nya pagkatapos sina, amo galing pagpaimbestigar ta? Pistado! Sigurado kamo nga pagpaimbestigar nyo may papriso kamo? Pistado! Base bara kung matabo dire nga Pistado! mapariho man sa Pavia Housing Project lang natabo bla? Pistado! Damo-damo pa ang SAP 44 to sang una. Pistado! May nagkalamatay to, 44 bilog nga kabuhi to nagkalautas. Pistado! Nga nagkalamatay mga kabistado. Pistado! Gin priso nyo na patay noy-noy, way mapriso. Pistado! Gin priso nyo si Katapang, wala. Pistado! Si Katapang ara na sa during the time. Pistado! Na-priso nyo ko si Katapang subong araw do sisikat pa sa nyo bilibid prison. Pistado! Gin pa priso nyo iban nga mga kwanas, ta si Marwas, talasda sinadira. Pistado! Hindi bla?
Samo sa to nga tiyempo. Bistado! Nagkalapriso, wala! Nalubong lang sa limot, kaluluoy sang miyembro sang pamilya, sang mga nagkalamatay nga miyembro sang Special Action Force. Bistado! Sa 44 nga to mga kabistado. Bistado! Ano pagid iban nga mga kaso damo-damo? Bistado! Puro lang tanan hambal nyo si Saon. Imbestigaran, pasakahan, kaso kung sino dapat pasakahan. Bistado! May mga nagpanabat, wala, mabulong, malubong lang na sa limot, yapon. Bistado! Kaluluoy lang kita pirmi aton ya kay nga. Bistado! Kita nga nagapangayo sa hustisya kung kay isa, kita pang pasakahan kaso cyber libel. Bistado! Kag magatubang tos korte tapos dunot-dunoton kalas korte to. Bistado! Yung pamatyagan na si imo to do pinaka numero 1 nga kriminal. Bistado! Pero mga buisit nga mga kriminal nga mga kawatan sa gobyerno ni Ara Subong. Bistado! Sila pang mga maisog, sila pang mga gapanamit. Bistado! Mainit ko pila kadlaw akong bulos kay Jose Maria Sison, sige nyo bla. Bistado! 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 Kaulugot kung kay Isabla, hindi bla? Joke lang na ba si Mambal kamo ituod no ba sige di ba si tuturo ni John Kapulot pila kadlaw to sa Bistado! Kaulugot kung kay Isabla. Bistado! Hindi mo mainit sina mga kabistado sa mo sina nga sitwasyon. Bistado! Nga supposedly dapat hatagan yung mata ni hustisya bla ang pinangabudlayan sa aton nga mga pumuluyo, mga kabistado. Bistado! 680 million pagkatapos subong pabayaan nyo lang. Bistado! Pawalaan nyo lang, nano nang ubra nyo na yaman. Bistado! Hindi insakto nga klase kapang gobyerno ni aton eh. Bistado! Dapat pasabto ng dapat manabat, hindi kay... Bistado! Ano pang rekomendasyon? Bisan rekomendasyon nyo gani sa ungka flyover, way kamo gani sa may ginatag nga kwano? Bistado! Way kamo gani sa may ginatag nga rekomendasyon kung ano himuon da? Bistado! Hindi bala? Hindi kamo gani kapanugit kung ano himuon sinasang ungka flyover ngayon na? Bistado! Mamba na kamo nga imbestigaran, may third party engineers nga makadto, manimo na. Bistado! Pagkatapos dugay-dugay may kabistado, wala naman tasang nawalaan kung anong mga sikrito nyo kung anong maginahimo sang DPWH. Bistado! Anong salabton sang kontraktor naman no napabayaan nyo lang na? Bistado! Yun, istigarapon ni Santissima ka mga klase ka mga... Bistado! Mga kuan gidya ka mo no, mga... Mga damol gidya ka mo no, damol. No? Damol. Mga damol guya, kag perti ka damol sang bulsa, sang kinawatan yung mga yudikak. Ay, Bistado! tulang klasik mga tao nila, kunay pang lampaso, temprano pa. Ito nami pang ito nami pang lampaso ka kuana ka Bistado! may moriones ito nami pang lampaso sa salog ang mga guyan yung mga idikaka mga sa tamaan kadamol. Bistado! Mga guyan nila ni mga kabistado sining mga ni mga nagapangawat nagkaganansya sinasang ungka flyover nga na. Bistado! Ang mga guyan nila sini laban-laban so di hamak nga do sobra pagro sa asiro ang Bistado! damol yung sini mo na ngayon ang kuritan mo sang blade bala mo moriones na grapon pagkurit mo sang blade Bistado! mga after 3 years pa bala madugo aw. Daw ka ulugot kung kaysa hindi bala. Bistado! Kung mainit siya mga kabistado mo na gani no siling sang akon nga mga viewers dio. Bistado! Ya kalma bi siling nga idol kalma yang heart mo. Why problema sa heart no? Sagi ka problema sa heart nga mo na gani ambal ko siya may Iberian capsule. Ay Iberian capsule di ka mo magkabalakay sa heart ko ya kay heart ko niya bastante ni no? Gina-maintain iniya sang Iberian capsule nano kuminyo yaman na kung kamo yaway gagamit Iberian capsule ti balak mo da. Bistado! Basta kay ngako niya mo lang na no? Kag tapos salamat gid sa nag-order sang sobra 1,000 ka bilog butilya. Bistado! Sobra 1,000 ka butilya nga Iberian capsule. Thank you gid sa nag-order. Bistado! Mga kabistado no? So sa mag-order para nga gusto pag nga mag-order sa Iberian capsule, no? Text lang kamo kung magtawag diri sa amon, no? 0999-675-1080. 0999-675-1080. Bistado! Hindi ka mag-order Iberian capsule anytime. Pag gusto mo da. Bistado! Sa may mga butika nga gusto magbaligyaman, order lang kamo, no? Iberian capsule mga kabistado. Bistado! 0999-675-1080. Bistado! Kita mo pa sang mga kauturan nga naghambal yun yan ano man gina-advertise mong Iberian capsule pagkatapos na way mandi sa butika. Bistado!
Laban-laban na ubos guro eh. Abo na kay kada order sa butika, paghatag sa butika, dugay-dugay baklon ubos na yun. Bistado! Tiya mo na ngang iban na. Ang isa ganina mo na nag-order, guro damo-damo, kasi nga daw, sobra-sobra na nga daw, kada order ko, ubos na yun. Ari mo orderan, tadako-dako. Bistado! Ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparmati sa aton nga makauturan, no? Iban pagid nga mga issues nga aton pagatalakayon, aton paga-istoryahan diri sa ato sila nga pangalagan. Bistado! Diri sa Bistado program. Bistado! Check naton dugay ang mga report na informasyon halin sa aton nga mga kabistadong reporters, pero antes sina basa tanay mga mensahe nagikan sa aton nga mga viewers be. Unahon tang Radyo Bistado sa kay Berna Salvillaya nan hanuta ba lang mga takaban nila dapat kasuhan ang mga animal. Mga kay Laila Altilio Hirotse, wala na ba sila huya? Wala na gini, dugay na. Sa kay Cindy Pupo, mayong hapon, Laila Altilio Hirotse, abaw, ginapayong-payungan pa sila. Amo gani, mga kawatan ng mga yudikakak na ginapayong-payungan pa. Sa kay Oscar Victor Foxtrot, siya balbal idol yun caps, nami sinaimit lang names kang mga kurap, nga government officials kag contractors para sikat. Hindi na ko supposedly gusto ko gid pangmitlang ang mga ngalan sa mga yudikakak nila nga ni galing, no? Bangod sini sang ining bag-o na mga gindihon sang mga congressman nga para man ni sa ila actually mo nga himo nila ni nga kwan nga layi ang cyber libel bla ni. Kay kun wala lang ni ang cyber libel nga ini, may kun mamitlangan mga ngalan nila ni sang mga tunto nga ni ay. Kali kay hindi gid pwede kay kun imitlang kun laban-laban mangilamos na magluwat sang cyber libel. Naanad din sila nga daan niya nga kun mag-file sila sang cyber libel. Why ka man niya sang ikaw lang yapon ang mapirdi nga ginpasakaan nila kaso man nga sila politiko sila. Ang kwarta nga ginagamit nila ibayad na sa abogado nila kag sa ila nga pag-file sang kaso, kwarta sang gobyerno ginagamit nila. No? Amo na ginagamit na hala kwa sang kalabting nga mga abogado. Tapos ang kwarta sa kabansang gobyerno among kawaton nila kag amo nang ikwa nila ibayad na sa abogado na igasto na kontra sa imo nga nagakomentaryo kontra sila. Di ikaw imo ya kay pribado ka nga tawo, no? Siyempre, mangayod kayod ka turutudo para mainugbayad ka sa imo piyansa kag mainugbayad ka sa abogado mo. Amo na ang hostisya subong mga kabistado. That's why amo na ginambal ko base sa ulihib la kibot kamo base ako ng Juma season di second. Pero wala pa man ko nagbuang. Wala pa man ko nagbuang nga makapaminsar sa nga mo sina, no? Iban pa nga mga mensahe, mga kabistado. Si Jofel Sintino, inaya ko si Abala, sir. Si Derbino is Alcitad. Baliskan nga lang niya. Idor, biraha. Si Cindy Pupo, nature na ina ka Pilipinas, mostly corrupt. May gaba man. Amo na gani. Gali kay problema kay ang gaba nga nagatupa sa ila. Daw ay pagkwan, daw ay gaabot pirmi daw. Kadugay magtupa sila mga gaba. Bla. Kadugay-dugay katama. Tantawa bala, iban damo-damo na ni sa mga ginhimo nga korupsyon diri sa aton nga syudad gani ora pa gani yung mga pulungko pa gani subongo. Tapos kun imo pa lantawon daw puro daw pamatyaga mo daw matinlo pa. Daw pamatyaga mo daw sila pag pinakamatinlo nga tawo. Binyo lang nga ikaw pa yang mahigko. Di ba? Iban pa nga mga mensahe kay Bari Manimbayan. Nice ride. Si Memya Lumibaw, mayang aga, sir. Si Rolando Dispe, Laila Altilio Hirotse, sa Kairon Tiham Rodriguez. Wala gid na tupa ang obra ka IBC, ya, sir. Sa mga kritikal nga alagyan, wala na ya. Nami na sila ya sa mga karsada lang. Damo na sila palpak dira kuhalin sa IBC. Ya, boy ko no, sit. Napapungko yang tawo ang laki. Nang companies madisgrasya kada wala ka na pulos sa ila dayon
Pero kung may abilidad ka pa nga makuha nila, mga mayo pa na sila sa imo, ipasado na lang na nga company, ipasarado siguro. Ipasarado na lang na company, hambal ni Ron Tiham Rodriguez, si Tristan Sumira, si Laila Trillero niya tahom handstroke ya. Si Jeneline Nicolas Camino, shout out kay Ferdinand Esteves, idol birada, birahe ang mga korupsyon sa gobyerno, wala gaba mirisi na nga lang subong kag karma na lang subong. Kay F. Cormida, kay sino pa? Peter Standarte, Romel Ligon, good morning, God bless you and good health sa iyo. Kay Laila Etelio Sergio John, gin-interview si Maruas regarding sa sa Martilyo Gang siguro. Ano solusyon? Hambal ni Mal niya, ipatigil ko ang pagbibinta ng martilyo. Si Peter Standard niya, si Julito Hilagal niya, watch from McKinney, Texas. Idol, hindi paguntate ang ungka flyover kay kausa sang mga taxpayers amo ang nagapugong sang pag-uswag sang pungsod na korupsyon gani. Ang nagapugong sang pag-uswag sang gobyerno sang ato sila nga pungsod, amo ang korupsyon. Number 1 na nga nagapugong sa ato ng problema kay kung korupsyon, kay once nga wala sang korupsyon, dasig na tani ni. Lantawan nyo bala iban nga mga pungsod ang Thailand. Hatagan taga mo sang ihimplo mga kabistado ang Thailand. Ang Thailand mga kabistado Moriones tiga po ni Santissima. Sang una dihamak nga mas dako ang aton, mas dako ang utang nila sa IMF World Bank. Mas dako utang sang Thailand ikumparar sa aton nga Pilipinas nga mga Pilipino. Pero subong ang Thailand mga kabistado, wala na utang, sila pa ang nagadugang paganiguro daw. Isa pa sila sa mga sang mga amat-amat nagitinad nga pungsod ang Thailand. Iban pagid nga mga pungsod sang una, gasaludar lang isang una, sang time sang una ni Marcos mga kabistado. Ferdinand Marcos si Idralena, no? Hindi kay Ferdinand Bongbong Marcos. Ferdinand Idralin Marcos ang tatay. Sang time sa una sang tatay, gatanga sa aton ang mga iban nga mga presidente. May pagkataha pa during the time. Mga iban nga mga presidente ito, ganganga pero may humambal si Ferdinand Marcos. Ganganga mga iban nga mga presidente pati US. Kag hindi kita dihamak nga protekta mo utang. Sang ulihi ayahay, nagsige. Ang iban nga mga pungso to yan nagarasinso kita ato niya hay kaluluoy. Nagusmod nga bangod sang puwerte ka kurap nga klase ka gobyerno. Ang korupsyon among ginhalinan ini mga kabistado mo ni sang ginahalinan sang dihamak nga puwerte nga pag-usmod sang aton nga pungsod lan tawa nyo bla. Si Tatay Digong to kuan na to babay atong sungad just to ga sagana tong sungad sang malam nga to. Pero mga kabistado way kita ka experience ang nagsaka ang presyo sang sibuyas. Pagkatapos pagsaka sang presyo sang sibuyas, hambalo na tayo ni Bongbong Marcos nga sila niya why ta choice sila niya ma-import kita. Amo man sa mga buang bugas mga kabistado, gagwa ang balitang impormasyon kang bugas manog saka naman no. Dala ni Bongbong ni pagpangampanya nga sila ang bugas si Monya 20 pesos ni. Tapos masaka presyok bugas at tinunto ito. Mga kabistado. Ako mga kabistado pagpangampanya nagligad ng eleksyon pangampanya ako gusto ko si Bongbong madaog kay nga si Bongbong Marcos mga kabistado dihamak nga daw. Okay man lang daw, at least hindi sa balakwan daw, hindi siya maisog ba nga. Kag why siya gapadala sa kwan sa inang daw partido gid bala. Di daw mayo man. Isubong daw gamat-ama to. Kaya mo kita sinayang aton yung mga kabistado basta sa karaydan sa pumluyo yabi
may sino ka pa. May amo na ginatawag na tumlang ati may paghinulsol ka man kung kaisa bala. Subong way pagima kuya paghinulsol nga si Bongbong ako nga ginimo nga presidente. Kay pero no, isa lang sini sa atong ginaduso nga dapat katagan giniya sang pagtamo ni Bongbong Marcos nga sa pagkadamo-damo mga kabistado halin sang una sang sindigong nagpungko ni saka presyo sang gasolina prong presyo ya sang Bombay way magsaka. Akon mo Bombay subong tag 700 ang kilo. Tapos ang balon mo lang imo nga wala ta sang choice kundi mag-import naman. Kay ginapang tiyog naman kuno ginapangita naman kuno ang mga nagapang tago kagang mga nagapang tago kuno sang Bombay tiway naman kuno sa may nagapanago sang Bombay Moriones ti garapon ni Santissima. Ang iban gani nga mga Bombay ito natulubo ng iban gani ito. Kung pambalo ng aton sini nga mga kwan ang aton nga mga inang manog tanom sang Bombay. Kayang-kaya nila suplayan ang Pilipinas ang sibuyas Bombay nga ini. Mga kabistado basta nila pagtaguon. Tenga nga ma-import pa kita. Anong nga rason man? Kalamay gasaka naman presyo. Tapos subong bugas naman gasolina pagid. Ano na yang inyo na yaman? O hindi bala? Nan. So mo na nga to sini nga mga bagay-bagay nga pag-istoryahan diri sa ato sini nga pagpagalagan. O iban pagid nga mga viewers naton sa kay G. Orel niya insakto hindi dapat pag-open kay F may madisgrasya dira may imbestigar naman na sila kag mag tinunduanay naman na kung sino naman ang may sala ambot nga wala pa na gindimulis ang area nga nagausmod kay i-replace ang bago. Gatudluanay pag ani sila kung sinong madimulis. Ya tatlo na kabulan wala gihapon masolusyonan obra nila pangita kung sino itulod nila may asa sa iban nga nasyon ginsolusyonan na nila kag kasuhan ang tao nga responsable sang project nga palpak. Kung sa iban nga nasyon yung kay ato na diya nasyon tadiya mo ning pirte ka lawlaw ang klasik nasyon. Hindi may kayang nasyon talawlaw ang nagapalakat sang aton nga nasyon. Si William Dakyanan, shout out kay Sigmaruhan Katalan, Andrew Guardafe, kay Leia Arcilias, good morning idol, sili nga halong gid, God bless. Okay, thank you. Kay Don Sayo Rochino, ang puso idol, hindi magkabalakas ang puso, may ibriyang kapsul de. Kay Terry Hamosali, good morning Sir John Kapulot. Okay, thank you. Good morning. Kay Edgar, good afternoon na hapon na. Kay Edgar Barcelona, sakto gid John Kapulot, siling ito Berna Salvilla, J Salazar. Amo lang na nabalaan nila kung buyayawon sila tungod sang kakawatan nila, mangkaso sila libel, ti sila ya dapat kasuhan man sang pagkakawatan nila. Mo na gani. Amo ning siling naton nga ang hustisya ni usto man ginahambal sa mga kamalaman sa unang ang hustisya para lang sa may mga kwarta. Kung wala kay mo kwarta kaluluoy ka. No? Sa kay ni Ohil Gunay amo na gani guro ang kapangawat ang mga politiko nya tuduhan ta pangawat tuduhan ta nga kwan nga inang politiko mangawat kita nya kay nga awas nga kawatan bisan kawatan kita tapos ara kita sa gobyerno bisan ano pa hibuon la sa aton hindi kita matublag kay tungod gadamo kita kwarta gamiton talang kwarta ta para no nga hampangan naton ang hustisya. Namo na kalabanan sa kay Neohel Gunay sa kay Jay Salazar na watching from Cavite, si Neohel Gunay, John Lord Alombro, shout out kay Jail Liz. Idol ang ka-housing project ang IBC na ang naga-usar ginbakal na sang IBC. TOE, sila man na nagbakal. Sila na nagbakal. Binaligya ka gobyerno ang IBC man amo nagbakal. Amo na gani siling ko sa inyo, nag-ururupod sila mo, no? Sa kay Edgar Barcelona, sa niya saktoged, sa kay Hermie Catalunya, good afternoon Idol John, kay Basilio Espijo, John, good morning. Good afternoon na, no?
Okay, sila ni Berna Salbil niya, iban niya gusto gid magsulod sa politika kay dira dira damo kwarta makawat nila, dasig sila magmanggad. Kay Jose Nathaniel Malvar niya hilan salute to the entire Radio Bistado family and Sir John C. Even your city there has huge amount of utang through the efforts of the Mayor Hieronimo of that Mayor Hieronimo. Si Jeffrey Gan palpak ang alipures ni BBM o si BBM Boss John. Alaban-laban si BBM gini. May astang iyang alipures. Ang akon niya ti way magkudiya sa alipures siya, no? Kay way man gali ko gin-acknowledge sang nagapangampanya tadi sa Iloilo sang una. Way sa gani ma-acknowledge sa akon di. Si kay Jeffrey Gan, si Ani Hilo de Monteverde, kay Egli Bilnas, good afternoon Idol John, kay si Nathaniel Malvan, me and my Singaporean relatives and friends were scheduled to attend the Nilagyang event but we canceled it for such reasons on peace and security, the cleanliness of the downtown and nearby amenities. So, goodbye Bigayang. Welcome El Nido Palawan. Bahaw, mapadinagyang galitani ni sila ho, no? Mga Singaporean relatives yan niyo upod tani. Pero si Jose Nathaniel Malvar ni daw ambot sa diin ni siya nga lugar man do. Taga Davao bla nimo. May mga Singaporean relatives sa galitani nga makadto diri sa Iloilo kay malantaw sang dinagyang event. Tibagin cancel nila kuno kay tungod sa peace and security. Tapos dito sila diretso sa El Nido Palawan, no? Bao nami itong El Nido Palawan tuon, no? Iyahay. Tibasi kun makuan basi magliwat pa pinsar nyo. Bistado! Kadto lang kamo diri sa Iloilo, hambala nyo lang ko kunari kamo di kay ako ma-security sa inyo. Bistado! Ako maupod sa inyo, ako ma-secure sa inyo di. Bistado! Kag dalon ta kamo sa lugar nga hindi kamo makatilaw sang kwan, hindi kamo makakita ka makasaksi sang rambol. Bistado! Kita nyo gila na sang kwan, kita nyo gila na kung anong ubra nyo, yung mga kabataan, nga mga kwan nyo. Bistado! Lang tawa nyo, Aryo? May mga bisita, kita kung tani nga magkadto, diri ka maglantaw sa dinagyang, tiyadi, pamantani ni magkadto na sila diri. Siyempre, makaboost ini sang aton nga ekonomiya sa syudad sang Iloilo mo man nga. Bistado! Pag magkadto ini sila diri sa aton, siyempre magastugid lang sila, hindi bala? Makupar sila di sang hotel. May star sila sa hotel, income sang mga establishmento sang hotel. Makaon sila di, income sa mga inang restaurant owners, no? Malagaw sila di, malibot-libot sila, makabakal-bakal sila sa mga kuyam-kuyam di. At least, ang ilang kwarta, diri nila gastuhon sa aton, so makadugang sang ekonomiya naton diri sa syudad, di ba? Karon, kay nagrinambol kamo nga mga yudikakak kamo da. Ti karon nakakita sila siling nila niya daw may kadelikado ang issue sa peace and order. Kag security among ilang ang ilang nga concern diri instead nga magpadinagyang festival ayahay mapapalawan sila tiyo ato sila makadto sila sa El Nido Palawan, no? Bistado! Tinami man to, no? Sila to yung makainang Palawan naman to yung mag-income mo. Bistado! Ahay, no? Tiyan mo na sa ginahambal ko sa inyo mga kabistado. Bistado! Depende na sa leader kung ang inyo nga presidente, kung inyo sini nga mayor, kung inyo sini nga gobernador. Bistado! May ara sa ginatawag nga balls nga makainkwentro ka makahambal nga inabalang isa lang kahambal blaga pati tao bla. Bistado! No? Pero plus kay Tatay Digong, paghambal nga mo ni, hindi vlog pati na yung tawo. Lantawa nyo kung ano kanami sa mga ginpanghimo sa nga to sila nga presidente ang pagpangrehabya sa mga bisan mga Bistado! ang ang Manila Bay. Perti kay higko na sa una, kagi po nakadto na sa una ang higko. Bistado! Kapungko ko skilid sang sa Bay
dira sa may kilid sang Manila Bay pulo pungko da sa mga bato da sa kilid Bistado! sang dagat di hamak nga gadapya puro tanan mga higko damo nga mga higko mga kabistado. Bistado! Isubong ang Manila Bay white sand no daw Boracay. Bistado! Ang Boracay Island ginliwat ginpanami ginpatahom ginpalimpyo liwat kundi balik na madot ang kalimpyo sang Boracay nga sang una pero tinagkahiko-hiko. Bistado! Kay may mga violators ginpabayaan lang ginpatumbayaan lang. Bistado! Mga kabistado. Kagdamo pa sa mga ginpanghimo ang presidente during the time ni Digong. Amo na nga siling ko, di hamak nga anom lang katuig ang pagpungko ni Tatay Digong. Pero damo isa sang mga ginpanghimo yung inang makita gid sang tao nga inang may sinseridad. Kag sa nga mo sa tunga chimpo, damo-damo yung volunteers. Bistado! Paghambal niya ni Tatay Digong niya limpyuhan tang limpyuhan tang Manila Bay. Bistado! Wala ga pabayad ang tao ga kadto sa Manila Bay nagaboluntaryo sa pagpanglimpyo hasta nga maglimpyo ang bilog nga lugar mo silingon. Bistado! Paghambal tanga upod kita tanan-tanan ugyunan tani ga ugyun yang tawo. Bistado! Isubong yan po way na inugyunanay ni kay nga Bistado! ang kapalpakan labi ni sa kay President Ferdinand Marcos President Ferdinand Marcos ni grabe nga akon nga pangampanya di para sa imo para magdaog ka lang Bistado! sa Iloilo, no? Bisan ano kadamo sang kwarta sang kontra kun di nagligad ginsubol ta gintrutudo para nga magdaog ka Bistado! Bisan grabe nga kwartahanay Bistado! Tinapirdi ka man matuod pero hindi hamak tamaan ka dako, hindi bla? Bistado! Way ka man nagasto o hindi bla? Bistado! Nagasto ka man di pareho sa gasto ni sang gasto ni Linis, pero basi kung daog ka pa Bistado! So, abi balik ka abi ni. Balik dabi ang sitwasyon sa ngaton sining pungsod. Hindi kay ato ka naman imo tuya sa kwan di naman to sa gapon man. Bistado! Ato to sa the Netherlands bla mo. Bistado! Ito naman to sa Netherlands si kwan si Bongbong Marcos naman sa Netherlands Bistado! Ito naman siya ka tour libot nga libot. Bistado! Yunis ni garapon ni Santissima Madre abi concentrate abis Pilipinas anay bi Bongbong. Bistado! Ipatula nga. Oras na ton mga kabistado, nakalabot na kita sa 46 minutos na nakaligat sa alas 12. Sa ilo na kita sa mga balita na kaga-informasyon, no? Daligid lang kay basahon tang ato sa mga YouTube viewers kali, no? Kay Radyo Bistado pa lang kag inang John Kapulot News Live ang ginlantaw tang sa ari, no? Sa ato sining YouTube channel kali, no? Papa iba pa rin ako. Sino ni sa? Si Papa iba pa rin ako. Mayong hapon. Salamat sa pag-upod diri sa ato sining Radyo Bistado YouTube channel. Sa kay Sindigo, mayong odto Idol John Caps, God bless you. God bless you to. Kay Marty Salapantan, niya good noon Idol John. Sining nga nami gid ilampos sa haligi ka flyover nga kibag. Pati haligi ka flyover kita nyo kibag. Sa kahiralo Alma silinga Idol good non ipatulfo bala ina ang flyover lantawon ta hindi mag-iririhi mga involved dyan, no? Galing kay ti hindi naman na kinanglanon siguro nga i-message mo pa ya si Tulfo kay nga senador na sa gani. Isa na sa mga pwede kung tani nga mag-imbestigar sina dire kay nga ti senador na siya, mas pabor na para siya kay senador na siya. Kung mga ako senador ka may puder nga pero siya laban-laban kinadtuan kung na di kag pinanghambalan nga ning obra mo hindi bla nan. So istoryahan tara karon mga kabistado diri sa ato sini nga pangalaga this time sa ilo kita anay sa mga balita na kag information halin sa ato sini nga mga reporters. Mga kabistado, may nagapamangkot diyo. Siling niya message, no? Private message. Siling niya, Idol John, sa diin gid bala pwede mabakal ang Iberian capsule na nga ginapahisa mo lang kami permis ang Iberian capsule mo. Ikaw niya permi gatumar kami, wala kami baklan. Oh, kigakig siya. Kigakig siya kay siya baklan ni Iberian. Kung sa bagay, sinabi hindi maakig sila kung why kay mo tuod baklan sang Iberian capsule. Hulata, no? Hulata kay
abi kwan text ka di sa akon o kung send ka di sa akon private message, no? Send ka di sa akon kung san o kung sa diin ka nga lugar. Kay pagwan siya mabalaan ko kung diin ka nga lugar naga-star, itudlo ko sa imo kung diin pwede mabakal ang Iberiang capsule dira sa imo nga lugar. Okay? Kag sa sunod, pang kwanon ko na, no, panglawagon ko na ang mga butika nga pwede niyo mabaklan sang Iberiang capsule, mga kabistado. Ayos? Wala, sige. This time, sa ilo kita anay sa mga balita kag informasyon. Unahon ta ang mga balita nagikan sa kay kabistadong Joshua Haka, direkta sa sudad sang Rojas, sa bilog nga probinsya sang Capiz, mga kabistado, no? I-check naton si kabistadong Joshua Haka sa mga report yung informasyon direkta sa sudad sang Rojas, sa bilog nga probinsya sang Capiz. Aligid lang, no? Kay kinakontakta. Rana, check na to na mga balita ka information direkta sa sudad sang Rojas, sa bilog nga probinsya sang Capiz. Upod kita kay kabistadong Joshua Haka. Kabistadong Joshua, mayong hapon. Mayong hapon, gid kabistadong John, no? Direkta diri sa sudad sang Rojas. Isaya kapuloy, ang kabistadong John, masubo-subo, no? Gin sa lakaya sang kawatan sa sitio Ilaya, barangay Dayaw, sining sudad. Takna alas 3 sa kaina sa magaga kabistadong John. Ginkilalan tag-iya sa nga sambit nga puloy-an kabistadong John kay Evelyn Villanueva. Evelyn Villanueva, 52 anyos. Ginapahayag diri kabistadong John nga nakita mismo sang bata sini ang kawatan sa mismo nga puloy-an kabistadong John kinabugtawan pa nila. Ano ay kuan gid kabistadong John kadi malasong gid nga way madakpan kay taris gid sa pagdalagan kag pagpalagmuning ng bitan ng kawatan kabistadong John. Sunod diri nataban sang kawatan ang wallet nga may kwarta, isa ka unit sa cellphone kabistadong John. Ginalugar nga tatlo tanan ka mga persona ang ara sa likod sa pagpangawat sa nasambit nga puloy-an kag madasig ini nakapalagyo gamit ang niyo nga motorsiklo kabistadong John. Inbayag diri nga ginawasak ang bintana antes nakasulod sa puloy-an ang kawatan kabistadong John kag dugang diri nabilin pa ang tsinelas ning tunto ni kawatan kabistadong John, no? Kag ang kalo sa nasambit nga kawatan kabistadong John. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan angot sa natabo nga insidente kabistadong John. Hangkila ng mga kawatan na, hindi naman si alias Lupin, hindi man? Ay hindi man kabistadong John, pero may ara na sa karon ginasundan ang aton nga mga kapulisan kay may nakapertinisher kabistadong John nga CCTV footage nga ko sa diin ato to na dakpan din ako na kuha din sa CCTV footage ang motorsiklo nila nga nagtaris sa mga alagyan to nga pangwa man to ang mga CCTV. Pinakita dito kabistadong John, tatlo gali sila tag isang nagsulod sa puloy ang kabistadong John. Ati Mayo, at least may CCTV footage, hapos ma-identify ang mga suspect, ang mga subject kag ang mga persons of interest diri kabistadong Joshua. Kamusta siyudad? Yes, kabistadong John. Kag sa dugang nga balita kabistadong John, wala man ni kapalag ang isa ka mistera matapos nga nadakpan nga nagapataya sang illegal o kung sang bukit kabistadong John sa barangay Jet sa Rojas City kabistadong John. Ang arestadong kilala sa kay John Anthony Lopez. Anthony Lopez, father, no? Anthony Lopez, 52 anyos, residente sa barangay Inso, sining siyudad kabistadong John. Nakuha sa posisyon ni Lopez ang matubra 2,000 pesos. 2,000 pesos nga kwarta, no? Nga pagpataya kag ballpen koteho kag sa karon kabistadong John, yara ni sa paghinakot sa Rojas City Police Station si Lopez kag pagpasakaan ni kabistadong John sang nagakaigo nga panumbungon batok sa iya kabistadong John. Kaso pataya sang bukis. Yes, tama kada kabistadong John sa atong pagbalod 10K balas ni ang madami siya sa pagbayon sa pagpataya sang bukis kabistadong John. Piyansa 10K. Yes, piyansa. Ti piyansahan man na sang tag-iya sang bukis pero ginadala naman lang na sang mga pulis naton pangdakop para nga idugang sa ilang accomplishment. Actually, illegal man na kay man ti numbers game namong. Pero di hamak nga mas damo pagit ang mga dalakpon nga illegal ikumpara sa sinang bukis-bukis nga na, hindi bla? Yes, tama ka. Ang tao na iya, ang tao iya kung magtaya siya, way mo man na ginapilit, ila man ay gustong magtaya, hindi bla? Pero kung nagabaligya sang siyabo, kawatan o kon mga
mga pusakal nga mga criminals, amo na dapat siya pangdakpon, amo dapat pangitaon. Ining mga nagapataya bukis ni ano lang nilang ganansya daman. O hindi ba? Yes, tama ka na Kabisado John. Pero ti kabalo kita balaan taman nga illegal man ha. Pero ti ang point na, ang ginatawag naton nga priority. Nga sagi kung yung pangdakop ka mga bukis na nga damo drug lord ha. Ang drug lord pangitahan yun ha. Pinang ipalampusan na mo karon kay Joshua. No. Mo gid Kabisado John, tama ka na no. Kaya kung magistoryahan droga no diri sa kapisa. Tiga bahagid do halos di matapna Kabisado John, tiyari naman karon no. Nagulot naman ni ang illegal nga pataya o kun bukis na kung sa bagay Kabisado John, mayara kita sa ginatawag nga STL o kung small town lottery. May finisher nga iniya, may lisensya ini kag iniya nang nagabayad sang tax how much ikumpara naton sa bukis nga wala. Kabisado John gabay sang tax kag matawag din naton nga illegal. Tiya muna karon Kabisado John ang nagapadayon sa Japon din dinakpanay. Kagadugang pa Kabisado John atong nga balita no update sa sining dinakpanay man sa sining mga magamo bala nga mga tambutso diri sa syudad, particular sa ibang nga makabanuhanan nakip ang kapis Kabisado John no. Ang kapis diri ginadakop na ginamatamat na pandakop sa katon nga PMU no kag LTO nag-upod gid sa pagdakop sa sining mga magamo nga mga kuano ning tambutso Kabisado John nga nagatudlag sang disturbo sa aton nga makuturan tigura sa tituang gabi Kabisado John bangod sa magamo nga tambutso. Ate dugay na natani nila gin pa-implementar. Subong lang sila nakabatsyag na subong naman sila nagkuan nagpisan-pisan. Operate yes sa Kabisado John. Kaya muna no. Sige. Kaya mo gay na sa nasiling naton Kabisado John kundi payway paning dinakpanay sa kuan sa nasiling naton kun droga pag istoryahan dis na pisga gid Kabisado John kag mas manami tani no kung hindi kita ka suggest Kabisado John tugda kaya naton man lang lapta kita sa mayong balita pero kung ikumpara naton sa mga tigalagmay ti kung aton bala nga tanawon Kabisado John di kung dalag ko gitani bala ang madadakpan. Okay, sige. Tingmo Starwa City da, ulan, init, paang, matugnaw, kanami ikupkop na no. As of this time Kabisado John ang ato mabatsagan diri sa siyudad sa Rojas sa karon no, mainit no kag kagina bago sila mga natapos ang mamunog bundak sang ulan, nagdalan man no sang baha diri sa kasipyuan Kabisado John kag sa karon mainit na sa sininga matinion kag gilway na ang pagkaon sang patinason diri sa siyudad sang Rojas Kabisado John. Amo na nang chimpo nga makadto nako da kay makaon ako da madilap nako sang talaba makaon ako sang talaba kag mag-umom sang diwal damlot sang diwal. So far Kabisado John muna ato nga madulong nga balita na direkta diri report lagi kan diri sa siyudad sa Rojas City PNP ko ng patrol inis Kabisado Joshua Hata sa balitang serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kid way man ginasugid kung sinong driver sa patrol no. Mutsilong siya maguro drive sa patrolya eh. Salamat kid Kabistadong Joshua Haka sa mga balita kag informasyon sa ilo kita diri sa syudad sang Iloilo. I-check na to na mga balita kag informasyon nagika na sa kay Kabistadong Aaron Rifuyo sa mga natipon man nga mga balita kag informasyon. Diri sa syudad sang Iloilo pud kita sa kay Kabistadong Aaron Rifuyo mga kabistado no. Okay. Check na to ang mga balita. May kang tanan sa sining gin report nga ang Uton Municipal Police Station mayroon kuno nga person of interest may kang tanan sa pagransak sang eskwelahan dito sa may banwa sang Uton no. I-check na to ang mga balita kay informasyon nagikan kay Kabistadong Aaron Rifuyo. Kabistadong Aaron sa report, standby. Kabistadong Aaron sa report, go ahead. Yes, Kabisadong John, maayong udto sa imo. Yari, no, ang magsubo nga balita gikan sa mga pumuluyo sa Banwa Sanguton, principal, maestra kag mga kapulisan, kag ginikanon. No, ang matapos matatalupang dan sang isa ka General PT President ang
Pinaga nga nakasulat sa isa ka classroom sa blackboard sining kabisadong John. Oh. Pasensya na, wala kaming bigas. Kami ang magnanakaw. Oh. Ini ang ginsulat sang wala makilalaan yung mga suspetsado. No, kag, Nami iya ini ko, no? ang- Nami iya pinmanship, no? No, nami sa maglitering, no? Yes, kabisadong Oh, John. nami nami si Agi. amo ni- Tapos tadlong-tadlong pang Agi sa blackboard, daw. Ling ko ba? Kanami siya. Yes. Dumaistro pa sulat to, no? Yes, yan, ni kabisadong John. No, siling man ni siyang presidente sa kay kabisadong John. Oh. Hindi na niya bata nagsulat. Yes. Full yes na niya. Hindi bla, hamtong na nagsulat niya. Hindi bla? Oo. Okay, kabisadong John, siyang nagpadulong kita to sa bulutuan sang Oton Central Elementary School. Oh. Kag naabdan ginaton ang ining presidente o na General PTA President nga si Maria Belinda Farnade. Pag na-interview man naton siya, no, nagaumol-umol siya, wala siya makaibalo sa nakita ya sini sa mga tinagaong mensahe sa mga kawatan. Wala sa kabalo sa reaksyon niya, mahibi sa maluoy o ano sini, no? Sa mga interview naton sa kabisadong John, siling niya, ang nag-talk, hindi niya man matulid kung ano inuras sa tabo. So ginabulubanta niya lang between 12 midnight sang Domingo sa ngaga, onwards ng mga inuras, Enero 15, 2023, adlaw ini siya sang Domingo kabisadong John. Oh. So sa diin, talk sini, alas 5:30, no? Sang aga. Sa among adlaw nagbangon siya. Kag gintawgan siya sang gwardiya nila nga on duty sa Burtuan. No, nga na-assign sa panggabi. Nga sila niya, ma'am, ginransak naman kita liwat. No, sa nagligad malaan na kabisadong John, sa bulan, ginransak maning ilang nga bulutuan sang Disyembre. So, bali, no? So, naandan nagid lang niya sang kwan. Disyembre 14. Siling ko naandan nagid lang niya sang kawatan niya nga ran sa ko ng ilang eskwelahan da magamuna kay nga patumbayahan man nila ang gwardiya way man nila gina-reprimana nano nga. Yes, amo na. Kaya nakita kabisadong John sa pagpamangkot naton kay Presidente sine, ang pangkuha kato mga dulce, no, kung isuno man sa iya makonsider nga mga Kabataan. Kabataan, ining nagransak. Alam nga pagpadayon pag ginaton, pati dali-dali ini siya nagkanto sa bulutuan pag-abot niya ara na mga kapulisan sa Uton. No, kagang yaman niya ginasalig-saligan dira ang mga utilities sa bulutuan. No, suno pa kay Parlade, no, pagsunod din sa classroom, nakita sini. Ako na una nakita ang bana niya sini kay upod sinang kadto. Pagkita sa bana niya, ambal niya kay sawaw niyo, amo na ni si presidente. Mama may may nakasulat sa blackboard. So nakita niya, kabisadong John na umul gid ya si presidente. Din picture niya kag amo na to, nagligad ang pila ka maynoras amo pag-post niya sa social media. Nga agod niya pa ibalo sa mga publiko nga basi ibaligya sa mga nagkawat tiniyaw. Kagayari kabisadong John ang mga classroom nga ginsunod una diri ang duha ka classroom sa grade 2, isa ka classroom sa grade 1, isa ka opisina sang PTA o na PTA office grade 3, kag duha ka classroom naman sa grade 4 kabisadong John. Kada mga gamit nga nakuha amo diri ang GCCT ka stand fan, tatlo ka wall fans, isa ka Sony TV, isa ka aircon, duha ka bola, isa ka net kag bola ni sang volleyball, isa ka net sang volleyball mga kabisadong John, kag mga wiring extension. So nakita man naton to, kag suno man kay president, may printer ko na gani kabisadong John to nga wala na nila madala bangod guro ga dinali nga gasindaran kara na bala sila. Ano ko no? May ara sila sang printer kabisadong John nga wala na nila madala yung mga kawatan balahaw. Kuan ni guro bugat ngid guro. Suno man kay President Dre, no, to suno siya kinarankaran ako ng mga kawatan wala na nila siguro sini madala ining printer. No, amo ning nakabalakban niya. Sa kadamo-damo sa mga ginpangkawat nila to. Way gid sila mapakuan, way gid matarupangdan sang gwardiya. Muna bla. Yes, amo na kabisadong John. Kadamo sang mga eskwelahan, isang mga kwarto nga ginpangsulod nila, pila kwarto gani ipangsulod nila? Yari kabisadong John, no, sa liwat, isa ka classroom sang opisina sa PTA,
gisa classroom sa grade 2, grade 1, grade 3, kanduha naman sa classroom sa grade 4 kabistadong John. Te, sibuot silingon sa kadamo-damo sa mga kwarto? Okay. So, ginulat ginaton to mag alas 5, tarikan sa Don John. Apang napasawan, kita maabtan, no, ang ining gwardiya, Blatani. Kung Yes. Blatani, pastada, agod yung makuhaan. Ang gwardiya ni, amo ni dapat pamagkuton. Amo ni nami pamagkuton ang gwardiya ni, araw-araw ka man timo nga. Ikaw galing Yes, kin-assign dira nga gwardiya nga magbantay da, hasta mag-aga, ano kayo mo na nagtulog nga. O hindi Yes, ba? may sabat dira ang kapulisan naton kay sa Don John. Tuhoy diri sa gwardiya. Kaga wala man siya tani, wala man siya naton na abtan ka kay no ti sagid ni mamukmukan kay sa Don John. Kay siya ang gwardiya dira. So, sang Ay, maisipa bala sa pagkanamo-damo sang kwarto nga ginsulod, nakasulat pagani sang ilang nga love letter to. Tapos ang mga ginakarga, mga electric fan, mga ano pag ito, hindi ba nakadamo sa mga gamit nga pinangdala nila to? Yes, kami Huwag sa Don niya John. kabatyag ang gwardya sang linagapok, araw-araw man. O hindi ba Okay, na? kami sa Don John. May sabat dira ang aton nga kapulisan sa pagpanguna ni Police Major Limbungan ang hipi dira sa Coton Municipal Police Station. Sabat sini kabistadong John ang burutuan kulang o kung na may ara sa CCTV. Apang wala nagagana tanan kabistadong John. Wala ma-maintenance, napabayaan nga tatapon dire nga ginakabig tani nga isa ka security aspect sang bulothuan dire. In kaso per kaso, amo na ni natabo kabistadong John. Ginsulod sila. Wala gid sang minapusdan, wala gid sang minakuha nga ebidensya ang ining kapulisan. Pinatol tong ilaulo, nagalingin ng ilaulo kabistadong John. Sa pang-collect sa mga CCTV, no, sa palibot. Nagsuno pa kay Limbungan, no, sa pagpadayon natin pamangkot sa iya. Sa pagpangusisa sila, no, nakita niya dire ang exit point sang suspectado sa likod na mismo ka portion o kon sa east portion na sang campus nga sa pader mairamag dito sang tiil o kon baka sang tiil nga may lutak kabistadong John. Oh. So nagtakda sila pag mayara man to nga mga sa side sang ini nga pader may mga bangko nga gin tangkas-tangkas to, no, nga didra posible nga gin pangdaho-daho sa mga suspetsado ang ilang mga gamit nga gintawat gikan sa bulutuan. Now, sang pagpamangkot sa ginaton sa iya, kung mayara sila sang person of interest, so ginsabat niya nga may ara na kabisadong John, so apang ginatolid nila sa iya nga investigasyon man, kung sa ilan, hindi lang isa nagbuhat sila, no? Na mga kawatan nila garansak diri sa bulutuan, more than one is lang, no? O isa, dua, or tatlo ka mga persona at ilang man ginatulid, no, nga may posible nga may ara sang giveaway vehicle ining mga nagransak diri sa eskwelahan sa Bistadong John. Pero man kay Limbungan, no, padayon ila nino pagkolekta sa mga CCTV footages kag bangod wala gid kaya sang sapon diri sang mga CCTV sa sulod sang Bortuan, bangod guba-guba gid ka Bistadong John. Wala na sang matatap di sa Mayo, tiway gid sa mapuslan. Tagang ining pagpangawat man anay sa mga bulutuan, aminado man niya sinimbungan sa Bistadong John nga unsolved ka to ang kaso. Yari naman sa liwat, sa pagpadayon natin pagpamangkot sa iyakon nga, ti may gwardiya man ining bulutuan, ano blagin himo niya sinin sa time nga to. So, sunod man kay Limbungan, na malyagin kami sa Bistadong John, siyang natabo ng insidente, naga-inulan-ulan. At Domingo nga daw, iniro 15, naga-ulan ini siya. So mag-gwardiya man nga nag-duty nga panggabi, wala ini nagalibot, bangod sa malaing nga 5. Bangod naga-inulan. Amo ni, wala sa ko nakalibot. Ya, kay gaulan, yung mo na yun, pasilong-silong sa dito sa daw sa Kabisabong John. Ate, amo gali na, kung nga nakapinagusto tong mga kawatan. Okay. Pero why gid sa sang may nabatyagan nga daw may nagapang flashlight kay ti dulom ang lugar? Okay, ang Kabisabong John, ang ginahamtangan rin sang pangkawatan, sunod doon ini siya abi. Tapos ang guard house niya sang mga gwardiya malapit sa entrance. So ma-estimate ko siguro may 50 metros siguro pasunod siguro sa sa eskwelahan malapit sa ilang ngagin ransakan.
Kag do may covered gym ina sa bala kabisado yung ginhaw. Nga madulom-dudom gid ya. Dulom-dudom gid ako na tong gabihon na dire sa bangod Di wala mo man gani, dito napasiga. kaya gani libuton to sang kwan, kaya libuton gani kay sudlon sang kawatan nga dulom-dulom na pirang gwardiya. Iti magamo na kabisado diyan yan do. So, pwede pa makapiknik ano yung mga kawatan ng tisla magpuli po. Ati makon mo na nga nagsulat pa gani kung may mga trigangon to naman matigang po to kung makaon Ang mo. ba sila? Oo. Laban din kabisado diyan. Okay, kabisado diyan, antes pa man niya magbukas ng klase sa kay Limbungan, pag sino nag-conduct na sila sa security survey inspection sa Oton Central Elementary School. No, kag ila man naka-separate sa ilang remarks kining CCTV gabalda na no guba na wala nagagana si gamo man ning padayon man ginaduso ta ni Limbungan nga matakda na diri ang CCTV ning brotuan pang sa ilang pagkasugilanon kahapon yan now sang principal aminado man ang principal na kubisadon John nga kulang sang budget ang brotuan agud nga magpatakod sa sining mga CCTV kada ining presidente naman no ti aminable man sa recommendation nga mapatakda na datani sa CCTV kada amo man si Major Limbungan kabisado diyan. Okay. Ate inang di tigid masyado mabaso man ang gwardiya pero ang point da is ang trabaho mo abiti ikaw ang gwardiya day, no? Ang imuon mo sina basta mga time gani nga amo sina amo ginang inuglagaw sang kawatan mo basta may time gani nga niya ba daga ulan ni niya galbalaban ka pakuribong gwardiya ni tugnawan ni hindi ni kalagaw ni amo na ni pag-atake ta ti kun ikaw naman ang gwardiya paminsaro mo man aga ulan ni basi ilusubon ko kakawatan di hindi bla nabilibuton ta to be kung nalibutan niya di ka nakita niya balaban na pang shotgun niya pa ning mga kawatan mo laban yun na kabisado John. No? Sang pagpamangkot man naton kay Limbungan, may kumagamba kita gwardiya, may pusel no abang sa basubo kapalad pag sabat ni Police Major, no ti wala man sila sang armas din nga pang depensa kuno sa ilang kaugalingon. Ako diya maglibot diri sa ang eskwelahan, ang gwardiya sa eskwelahan way pusel? Ilabi na ang panggabi, okay lang na yung pang-adlaw. Wala problema ang pang-adlaw, kaya siyempre may mga kabataan da. Okay lang na yung pang-adlaw, pero ang panggabi dapat may armas gina, kaya tingi mo na nga ginabantayan, mga kawatan. Yes, gali kami sa John. Bisan mga white guard man nakatutan may mga armas nis lang nga depensa. Amo ning ang nagwagid sa ba ni Police Major Limbungan kung na-interview naton siya, no? Di may gwardiya. Anong purpose ng gwardiya? Dati bumalik sa bata sa kabisa doon, John. Manusama wala man sa garo. Pakita, isa pagkatapos kung may kawatandaan ho niya na, duplaan. Ati amo ng budlay, basi kung magagura mo sa ipos na kabisa doon, John. Ay, naglain pa. Nagwa pa kamo gwardiya? Ti amo na ni. Ang plano naman niya sa burupuan, rekomendasyon naman niya sa presidente sa General PTA makuha na lang sila sa blugad, bigyan kabisa doon, John. Okay, sige. So, sinong ilang person of interest? May ara na? Sa karon may ginafunda na sila kabisa doon, John. Kumbaga, tugalok man sa gihapon sa Sabaw, bangod ang CCTV nga ginakuha nila, ang maagya, posible nga maagyan lang sa mga suspetsado kung may ara man sila sa getaway vehicle. Muna ginakolekta pa na nila sa tagsa mga establishmento nga malapit sa sining bulutuan kag sa mga kaingod sining barangay kabisado John. Okay, sige. Salamat kid kabistadong Aaron. Okay kabisado John, bantayan no ang illumination o kana pagpasundayag sa mga illumination barangay tribe palaabuton nga pag sini Enero 21 2023 no kung dilagyan nga festival kabisado John. Taga iban pa nga mga balita diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Ini naman si kabistadong Aaron Repollo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kid kabistadong Aaron Repollo sa mga balita kag informasyon mga follow-up parte sining ransak sa Banwasang Uton. Hindi ta mabaso lang gwardiya kay man tiga ulan-ulan kuno mong. Di siyempre ga ulan-ulan.
tigturugnaw nami gid kurupo tani tinapanimuko grutos guard house siya ti layo-layo pang area pero inang ang lain pa kay wala man gali ti armas tong inog bato kung pananglitan yung mga kadakpan niyang kawatan ay ti ano na nga klase naman magamo naman lang na nagkuha pa kamo gwardiya ay naano nga klase hindi ba sa sinema matino i-check na to na mga balita kay information nagika naman kay kabistadong Boni Somblingo. Bistado! Check na to na sitwasyon sang trapiko sa syudad sang Iloilo sa sininga mga tiniyon. Bistado! And iban pagin nga mga information sa ato sininga patrol. Upod kita kay kabistadong Boni Somblingo. Bistado! Oras na to mga kabistado nakalabon na kita sa 6 minutos na kaligad sa alauna na, no? Check na ton si kabistadong Boni kung ara pa siya. Daw lang alang na, okay? Bistado! Okay, no? So, ara, garing. Dali lang kay ilang taon na to kung makakuha na sang kita signal sa kay kabistadong Boni. Bistado! Alang-alang na guro, no? Diri sa ato sila nga pagpangalagad, no? Base alangan subong si kabistadong Boni. Mga kabistado, no? So lang-alang na tiyempo ta pang shout out ta iba naton nga mga viewers diri sa ato sila nga pagpangalagan. Bistado! Before we end sa ato sila nga mga kauturan sa mga tagpalamati naton, may problema kasabaga gamit kita mga kabistado sang Vitalangs capsule. Ang Vitalangs capsule makabulig sa ato sila nga lawas. Bistado! Mas especially sa ato sila nga baga mga kabistado nga kay ang every young or ang aton sining Vitalangs capsule, ang every young ara na ya pirmi, no? Ang Vitalangs capsule mga kabistado, amo ang nagabulig para sa pagpasulod sang pagpanami sa ato sining baga, kay nga ato sining baga amo ang nagabulig sa pagpasulod sang oxygen sa aton nga lawas kung kita ang maginhawa and then magapagwa sang carbon dioxide kung kita ang mag-exhale, no? So, pero ang lung cancer niya muna siya nagapanguna nga rason sa kamatayon sang tao sa bilog nga kalibutan. Ang pagpanigarilyo gid amo ni sang number 1 nga pataas ang risgo sa amo nga balatian ining lung cancer, no? So, lakip sa mga sintomas amo ang wala nagakadula nga ubo, no? Lakip na diri ang may dala pa nga dugo kag iban pa, no? Lakip sa mga sarang nimo nga mahimo agud malikawan ang kag maguntat kag malikawan ang pag-ubo kag ining balatian nga ini number 1 untat kagid panigarilyo, no? Then kaon ka sang masustansya nga mga pagkaon, then ang makabulig diri agud sa pagpabako sa aton nga baga amo ang Vitalangs capsule, no? Ang Vitalangs capsule may ari ini nga vitamin E nga kilala bilang strong antioxidant nga nagabulig agud magpanubo sang risgo sang cancer. Ang Vitalangs ang nagabulig man sa pagpabakod sang aton nga immune system. Gani para sa healthy lungs and overall health, mag Vitalangs capsule na kita, bakla ninyo sa mga butika. And of course, ang Bravo Food Supplement Capsule for Men para sa mga lalaki nga wala na tungkaro si Manoy. So, parang nga nami gid nga kombinasyon, parang nga kampyon ang pagkombinasyon sini, tanang nga kombinasyon. Ang aton nga himuon sa aga mga kabistado, inom kita sang every young capsule, 2 ka kapsula antes magkaon, mga 10 minutes before kita magkaon. Bistado! Sa aga, 2 ka kapsula sang Vitalangs capsule. Bistado! Pagkaunto mga kabistado, no? Inom kita sang Vitalangs capsule, 1 ka kapsula sang Vitalangs capsule, kag 1 ka kapsula sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bistado! Then pagkagabi na maliwat, antes magtulog, inom na maliwat sang 2 ka kapsula sang Every Young capsule. Bistado! So Every Young capsule, Vitalangs capsule, kombinasyon sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bistado! Para sa aton nga mga lalaki, kag sa tanan nga mga kababayenan, mga tigulang sa mga gusto magpahuben, mga kabistado, naga-anti-aging, plus iban pagid nga mga pagbulig para sa aton nga high blood, sa mga hypertension, sa diabetes, no? Kag iban pagid nga mga balatian nga ara sa aton nga lawas, buligan kita sang Every Young capsule, mga kabistado, Vitalangs capsule, kag sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bistado! Ang mga produkto nga ini ang mabakal ninyo sa tanan nga mga butika, mas especially sa
Butika Ilonggo mga kabistado, no? Kal kamuda sa mga Butika Ilonggo, Socorro Drugstore, iban pagid nga mga butika malapit sa inyong lugar, sa mga banwa-banwa hulatan ninyo kay lawago naton ang tanan nga mga banwa nga may ara sang supply sang Everyoung capsule. Wali na chimpo di sa ato sila nga pagpangalagad sa ngalan sang aton nga mga reporters po naton sa Ciudad San Roque, kabistadong Joshua Haka, kabistadong Bonnie Somblingo, and kabistadong Aaron Refuyo diri sa Ciudad San Iloilo. Ang ato siling nga news center, kabistadong Karisma Lagaw, upod naton sa piyak nga linya, ato siling nga technical partner, upod sa ato siling nga digital platform architect with kabistadong Richard Mirebeles. Sa kinanda ko naman yung kabistado, Idol John Alojado Kapulot. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Porsigido magserbisyo, tiuna sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga